Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Wani pagkilis. Madali ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Gani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Gani, ikaw na! Tanga! Hindi. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning. Johnny Tango rides again. Mga ka-aksyon, adlaw na naman sa Domingo. It's September 26, 2021. Panibago na naman nga adlaw, and of course, panibago na naman nga Boss Damlag para sa aton kaugalingon. O gani sa mga tao na kabila sa pag-ibuon nga importante, may aras ang pagkakantuan nga importante mga kaaksyon. Bugtaw na kamo dira, dakpan nyo ng balde, habon kamo, kag maligo. Bangon na. Let us prove that Filipino time is always on time. Dapat amo ni mga kaaksyon, kada adlaw, dapat gid naton nga pamatud-an nga ang mga Pilipino wala nagakalit, di ba? Hindi pwede nga ang alas 6 ang aga, abdan mo alas 8 sang aga, no? Ang alas 7, abdan mo alas 10 ang aga, Ti, ang tao dra mga kaaksyon nga pagkatabuon mo, nga. Kung late ka pirmi. So anyway, welcome sa liwat sa itong programa ka Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras nga programa nga magapamukaw sa inyo, magahatag enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. Good morning sa aton mga market vendors nga bugtaw na sa mga oras gali kag nagaplaster na sa ilang mga baligya dira ha. Diir naman nga mga merkado diri sa Bacolod, mapa Burgos, mapa Central Market, Libertad, Bagsakan, Sumag, Mandalagan, Bata, Granada, Estefania. Good morning. Kabay tani nga mangin madako ang aton nga benta subo nga adlaw. Sa nga Domingo, which is September 26. Kadasig sa adlaw mga kaaksyon, Dusang san ulan to nga nakita mo sa waiting shed, subong nga ex mo na siya. Aragay naris. So anyway, sa liwata, it's September 26, ang subong nga aga sa atong programa. Pag-istoryahan na naman naton ang mga natabo sa tuanay, iningapet sa September 26. Para sa aton nga history, subo nga aga.
Anyway, kung kamo dira may aral sa gusto ka tabyawo na mag-comment na kamo sa aton nga Facebook Live. Pagitaon nyo lang Johnny Tango Rides Again. Kung kamo dira wala pa nakakita sa aton nga FB Live. And of course, do not forget to like or magbilin dira sang reactions kag mag-comment sa inyong mga greetings. And please share ang aton nga FB Live sa aton nga programa. Matamo ka salamat. Anyway, mga kaksyon na September 26, ini siya medyo madugay-dugay na siya ka natabo, Ini siya tuig 1665. Kaya ti masilig naton nga subong isagid sa mga topiko sa mga kapihan. Ini nga COVID-19, di ba? Pandemic. Butang naton nga madamo-damo sa mga nagkala positibo sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan, not only in Philippines, mga kaksyon, Of course, madamo man sa nagkalamatay, kag madamo man sa nagkalawad-an sang obra. Amo dira masubukan na tabuan, no? Skeletal lang ilang nga obra, unlike before, no? So, kadako sa ginahatag sa aton nga pagbag-o sa COVID-19. Not only mga kaksyon on the negative side, pero may ini siya, ha? May ara man sa nga positibo nga epekto anay ini balang natabo nga mga lockdowns, not only in the Philippines but the rest man dira ka mga lugar sa iban nga mga pungsod. Kay manti sang wala pa ko nung COVID-19, example naton ang India. Grabe ang polusyon ng mga kaksyon mo. Do halos hindi mo makita dirang arko dira sa India bala, no? Tungod sang polusyon nga dulot dira sa mga motorsiklo o iban pa dira ka mga salakyan. Sa ginpatuman ang mga lockdowns, mga kaksyon, ini balang ginabawal sa pagwa dira sa ilang balay, no? Kay para hindi maglapta ining COVID-19. Do nangin do nangin klaro ang kalangitan, di ba? Do nangin matinlo ang kalangitan. Not only sa kahanginan, mga kaksyon, but at the same time, ini bala sa mga puerto, sa ginadungkaan sa mga barko, ini man ang nagtinlo. Kaya manti, wala man nagbiyahe ang mga barko, mga kaksyon. Nagdamo ang mga isda, kag nagtinaw ang mga tubig. Kagamo man ko, no, ang pagdamo or pagdasig bala nga pagdako man sa mga coral reef, mga kaksyon, sa mga lain-lain man nga parte diri sa dagat sa bilog nga kalibutan. Pero mga kaksyon, kung ini siya pabinsaron mo, pagsunod sa COVID-19 diri sa kalibutan o paglapta sa lain-lain nga mga pungsod, ano, madamo sa mga tao ang nagapabinsar bala nga may aragid bala sa COVID-19. May mga tao nga nakapabinsar sini, kag may mga tao man wala nagapati, kag may mga tao man nga nagapati, mga kaksyon. Kung balikan natin, mga kaksyon, ng history, ini siya, actually 1665, ikaduwa na ini siya, ini balang bubonic plague, o ginatawag natin nga salot nga natabo sa London. Ini siya ikaduwa na nga pagbalik, mga kaksyon, sa nga bubonic dris kalibutan. Ini siya September 26, 1665. Pero before sila mga kaksyon, ang mga tao, inablang nagapaminsar balang kung nag-isa ka tao nagmasakit, diin bala naghalin ang masakit, mga kaksyon. Ang una ginapatihan sa mga tao anay, ini siya ang ginkulam nan. Kaya mga tao sa una wala nagapati sa mga virus, di ba? Isa man dira kiti wala man sang mga ebidensya kung magsiling kaya nga amuna tungod sa mikrobyo, di ba? Hindi ka pagpatihan sa mga tao sa una. Kiti ambal nila to see is to believe. Pero ginahambal sa mga tao nga inasaho kiti laba buhok niya, mahilig siya magsuksok sa nga itom nga bayo. So madamo nagapati na posible ining tao nga nagbasakit ang ginkulam nan. Kung ma-remember nyo pag I guess, correct me if I'm wrong, 1500s, dito yan sa Massachusetts, hindi ba lang Salem witchcraft. Madamo sa mga tao to ang nagkalamatay, madamo-damo sa mga tao to ang gintrial sa pagpating, hindi ba lang mga kulam-kulam. Amo na,
Actually, yung pelikula, hindi siya ha, ini nga Salem Witchcraft. So, muna mga kaksyon, almost similar sa gindiscovery na ha, ining microscope. Kaya usually, sa pagkabalo sa iba, na, kaya siyempre, according man sa ibang mga historians, ang microscope, gindiscovery ini siya para makita bala ang pinaka-kuan gid nga fabric ano na balang tahiya muna until such time nga ginagamit na ini sa science na. So anyway, ang nagdiscovery sa mga una galing microscopes mga kaksyon ini siya si Robert Hooke. Na-discovery niya ini siya tuig 1665. Ang pamangkot na tao ka na bala sa mga muning tuig. Lawig-lawig na rin. Dalom-dalom na rin sa part sa history natin mga kaksyon. So muna. So anyway, ang pagpati sa mga tao sa una, kung inibala mga ubo, ang mga trangkaso mo dira, ang pagtulo sa imong sipon, ang pagpalanakit dira sa imong tutunlan, ginapatihan sa kadaman sang una mga kaksyon nga ini siya ha, ang tungod sang miasma theory. As we talk about mga kaksyon, miasma theory, ini balang pagpati sa mga tao sang una, nga ang masakit nga ini, ubo, sipon, trangkaso, ano pa dira mga kaksyon pagpalanakit dira sa imong tutunlan, ini siya naghalin niya sa clouds or sa hangin mga kaksyon tungod sa nga polusyon. Ini siya ginpatihan man sa mga medical team before. Lawig-lawig na pila na ka mga centuries ang nakaligad mga kaksyon nga pag ikaw gani ag nagmasakit, posible naghalin ini siya sa hangin. Medyo upgraded naman sa mga kaksyon ito magapat tungod sa polusyon, dabok diri, of course wildfire. So amo na tungod sa itom dira ka clouds. Kag syempre nagkadto sa tao tungod sa hangin. Amo ni sang miasma theory nga ginapatihan man sa mga doktor before. Magkadto ka sa ospital, gasakit ako tutunlan dok, gasakit ang akon nga tiyan dok. Mambalang doktor sa una nga ati ko na confirm positibo ka sa miasma. So amo na why nila ginapatihan o wala pa sila pagpati nga ang imo dira ginabat siyang sakit sa imo nga tiyan, paghilanat mo, pagsuka mo dira tungod ini sa mikrobyo nga nakuha mo sa pagkaon o sa tubig na wala pa ina siyang ginapatihan before mga kaksyon. Until such time, of course, di ba, I guess kilala nyo naman siguro si Louis Pasteur, di ba? So ini na-discovery na niya, kag of course, ginapatihan niya nga ang pagsakit o pagkakuha sa masakit sa isa katawo tungod sa ginatawag naton nga mikrobyo, kag diri na amat-amat na dula ang miasma theory, kag naging patihan na sa kadam-an ini ginatawag naton nga germ theory na. So ini sa mga 1800s. And I guess sinigatuig na bunag na si Dr. Jose Rizal. Wow! Pero kalamanan sa mga tao sa una mga kaksyon na muning pagpati, ano? Hindi ba lang tungod siyang hangin, nagmasakit ang isa katawo? Kaga, at least okay na siya. Kumpara before, nga ginapatihan sa mga tao, nagmasakit ang isa katawo tungod sa ini siya ang ginkulam. Makita ka lang na nagasuksok sa itom gabayo nga laba na. Pasibagdan ka na. Ikaw ang nagkulam to sa bata nga nagmasakit to balda ka gid. I-trial ka gid. Pamidot ka gid. Kaya ano mo kay wala ka na siyang bayo ka, way ka nakapanglaba ka do. Asod-asod ang pag-ulan, di ba? Nasalaan ka pa nga ng kulam. So, September 26 to 1665 mga kaksyon, ang dako nga salot nga natabo iya sa London. So, ang madako nga salot mga kaksyon sa London, ini siya ang nagsugod tuig 1665 hasta 1666. Ini ang ulihi nga pandemya nga ginhatag sang bubonic plague nga natabo sa Inglaterra. Ini ang madasig nga naglapta sa bilog nga kalibutan nga naglapot pa sa halos 100 years bilang ikaduwa nga pandemya sa kasaysayan sang kalibutan. So mo na mga kaksyo masiling nga abi naglabot 100 years ini.
because, di ba, sa pagkaibalota, ang Inglaterra or ang England mga kaksyon, ini siya masilig naton nga manggaranon nga nasyon. So now, what about naman sa mga pigado nga mga countries? So, problema naman nila kaya wala sila sa impormasyon, di ba? Kaya isang una mga kaksyon, remember, wala pa sang internet. So, para ipabalo mga kaksyon, ining impormasyon kung ano ang ginahimo sang Inglaterra para mabatuan ining bubonic plague, dapat makadto pa to sa isa ka tawo sa isa ka nasyon kag para iedukar sila, di ba? Kaya siyempre, may ara man nga ginkantuan na to nga nasyon, wala pa sila gapati kami si joke pa, di ba? So, mo na, yung balo ka na daan niya, subong na daan niya, kuwan madamo na siyang maalam, no? Biskan sala, patihan. How much more sang una nga wala pa sang internet, di ba? Ang tao sa una ya, mapati ko no yung mga kaksyon niya, dapat may ara pa siyang pagpaho, gano? Dapat may ara pa siyang ipakita ka espada, dira? Mapati ka, hindi. Pugot ulo ka, di ba? Pati sila no? So, muna, dapat may ara pa siyang pagpati na. So anyway, ang epekto sa bubonic plague mga kaaksyon sa mga tao ang balik-balik nga naghalin sa sentro sa Asia sa 1331. Kag ang una nga tuig sang Black Death outbreak pa lamang ini. Hasta ka nagamat-amat ini nga nagdako kag naging pandemya, ini man ang naging rason kung nga ang dasig nga naglapta ang pneumonia. Ang dako nga salot gani ang nagpatay sa halos 100,000 ka mga tawo nga halos 1/4 sang populasyon sang London sa 18 ka bulan. Ini naghatag sa Yersinia pestis bacterium nga kalabanan kuno ginhalinan amo ang kagat sa pulgas nga halin niya sa itom nga ilaga or sa ilaga man mga kaksyon. Kag posible man nga ini naghatag sang pneumonic o infeksyon sa sa baga mo dira septicemic o infeksyon sa dugo halin sa kagat sang pulgas nga halin sa ilaga. Ang bubonic kani ang sugod isa hasta 7 ka adlaw halin sa pagka-expose sa bakterya o nagabuo nga sintomas parehas sang trangkaso o nabudlayan sa pagginhawa nan. Kabati suno man sa history mga kaaksyon ang mga tao before mahilig maghigda sa duta nan. So amuna ang isa sa mga ginapatihan sang una kung nga dasig ini nga naglapta nan. Iti mga tao pagtapos ang obra relax higda dayon sa duta nan. Kaya syempre mga tao sang una wala pa yung nagapati nga ang kutsara gali pag inbutang mo dira sa duta dapat mo ni hugasan kag dapat mo ini nga sterilize nan. Kag syempre man before mga kaksyon ini 1600s pa ini mga kaksyon. Remember, wala pa maimbento ang ginagamit nga toothpaste nan. Paminsarap lang kung ano kabakod ng mga unto sa mga tao isang una. Wala pa rin sila pang toothpaste although may na-invent man siguro mga 1700s toothpaste pero hindi pa siya hamot or kaparehas nga kahamot sa aton ginagamit subong. Yung isa ganun, bakal ka toothpaste na, gamiton mo, no kalain sa bago, reklamo ka pa. How much more ginagamit sa mga tao sa una? Ang iban gani, gagamit lang gani, isang preska ba lang dahon? Ang inusnos dra sa unto nila? Ining dahon ba lang kahang-kahang dan? Amo nang itinlo nila sa unto nila, pagtapos na tinlo sa unto nila, ga-color green ang ilang unto. Wow! Tito ka namin man, oh. So, ina mga kaksyon kabulo ka ang mga tao sa una, do wala pa bala mahibalaan nga dapat matapos ang imo nga obra, manghugas ka sa imo kamot. Ti ano man ang ginahimo sa mga tao sa una, ano man ang ginhikap nila, ano man ang ilagin kuot, diretso din kaon sa pagkaon gamit ang ilang kamot. Usually, ibang nga tao amo na Pero sa uli, by the 1800s, dito na nahibalaan kag syempre ginkampanya man ni Louis Pasteur nga dapat gid nga maghugas sa kamot dira antes magkaon.
May nakahambal man santo nga manggaranon lamang ang makasarang nga makabakal sang sabon. Ang pinakauna nga sabon mga kaaksyon nga naimbento sa mga Babylonians around 2800 BC. Ang purpose anay isang sabon mga kaaksyon para lamang hugasan ang tela. Ano mga bayo bala no? Actually muna ko no ang pinaka very purpose gid sang sabon kung nga na-imbento ini. Labhan ang mga bayo kag ang sabon ginagamit ini siya para sa pilas. Pero kung wala kaya pilas, wala ka man dira sang labhan nga bayo, hindi ka magamit sang sabon, di ba? Maligo ka lang iya gamit ang tubig. So muna ginahimo sa mga tao sa una, tidak ko okay man. Ligo ka tubig lang. Ini bala mga kuan ano, mga warriors bala sa una kanday Leonidas bala makadto to sa iban nga lugar to. Perte pakabugatan sa ginasuksok nila nga mga gear na ano, pila pa nakakilo na. Ang iban gani gahambal nga ang sagang palang or shield nga ginauyatan dira sa isa ka warrior. Gadalagan ako no kwan 15 kilos, 20 kilos, di ba? Kasi kung mag-ana, kag ang kontra mo dira iya may matalom nga espada, buslot ng imong asilda. While abot sa ginauyatan mo dira nga sagang, iduga ko pa dira ang imong gear. Tapos may ara ka pa dira sa headdress, bugat-bugat na. Kalayo-layo pa sa travel nyo, palabalhas ka. Tapag lambot sa gabi, paligo ka, tubig lang, wala sabon. Galing kita mga babae sa una, okay lang, di ba? Kasi plangga maninilang mga lalaki, no? Hindi man sa baho sa lalaki, kundi sa heart man ako no nga tugug. Kaya plangga yan mo. So anyway, amo na, kagang iban nga mga tao ang nagamit lamang sang preska nga mga dahon dra sang tanoma para tinuan ang ilang nga unto. So amo na, until such time na na-develop naman ang toothpaste kag nagamit man sa mga tao before mga kaaksyon bilang paninlo sa ilang nga unto ini ang chalk. Asa nga nagwa na ang toothpaste nga may ara sa mahamot nga baho. But anyway mga kaaksyon, ini nga aton ipadayo na sa aton pagbalik diri sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. 24 hours under protect. Good morning mga ka-aksyon. Nagabalik kita sa itong programa Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado diri sa aton nga programa. Okay, so this time magatamyaw kita sa aton nga mga viewers sa aton nga Facebook Live. So comment lang kamo diri kag ina ang aton nga pagbasahon. Okay? Good morning sa kay Elvira Hilogo, nag-view subong sa aton nga Facebook Live diri sa aton nga programa Johnny Tango. Thank you so much. Mileli Oligo, good morning! And also good morning man sa kay Alex Montesa. Aga pa sila nagbugtaw ho. Kag syempre kay Mileli Oligo, please lihong tamyaw Action Red, Vanessa Star Mayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar, kag Alex Montesa. Isa man sa mga early birds mo, no? Aga pa nagabugtaw. Kag nakapangapina ka mo dira? Nakapangapina siguro. Good morning. Kag syempre ari man sa pariente ko Erlinda Salgado dira sa may Singkang Airport, dira sa may Magsungay area. Good morning Erlinda Salgado sa pariente ko. Kag syempre Alex Montesa, Action Red. Good morning. Have a blissful Sunday. Same to you Alex Montesa. Kag advance Merry Christmas time is here. Dali na lang kuno So advance Merry Christmas Alex Montesa. Meleli Oligo. Good morning. Mark Himora, good morning sa tanan nga taga Negrosanon sa taga Aksyon Radio, kag kay Alvin Grava, kag sa family ko sa Gotche, mga Himora halindri sa United Kingdom sa Queen Elizabeth. Wow. So isa rin sa mga tupikuta no, ang England subong din sa pagbalik natong karon ining The Great Fire of London. Isa na sa aton pagistoryahan kung paano bala o diin nagalin ining sunog sa Great Fire of London. So, hi man sa kay Mileli Oligo, Bani Cafe sa Tangub, live 24/7 watching, monitoring, Aksyon Radio Bacolod. Thank you, Mileli Oligo. Good morning sa liwat, Erlinda Salgado, Eddie Laus,
Good morning, Action Red. Ari lang kami diri Nanay Isabel. Monitor diri sa Victoria City. Thank you, good, Johnny Tango. Welcome, Eddie Laus. Alex Montesa, Action Red, paliyog lang ko tamyaw sa ila ni Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Kag Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Good morning, have a blissful Sunday. Okay, sa ila tanan. Sa imo man na good morning, Alex Montesa. Basi tulog pa ni sila ni Madam Star Mayo kag ni Jinky Dialagdon. Bugtaw na siguro Milali Oligo, mga Feta best friend ko, Action Red Salgado diri sa Bani Cafe Tangub. Sige pag nakatsyempo ko mahapit ko dira mga piser Okay, so madamo ka salamat sa liwat. Kag Ari, bao nag-comment man dayon bugtaw na gali siya Madam Star Mayo. Happy Saturday here in America and happy weekend sa imo Action Red Salgado. Always monitoring live here in Rochester, Minnesota. God bless and mabuhay ka, Sir Red Salgado. Thank you man, Ma'am Star Mayo, sa pagbugtaw nyo kada aga kapag bantay sa atong programa, okay? Anyway, kamo ang amon nga inspirasyon para maghatag sa maayo gid nga balita kag syempre maayo nga programa kada adlaw. Thank you gid Alex Fuentes. Good morning. Ari permi gid nga pamati sa aton. Kamusta ka na, Alex Fuentes? Okay lang? Good morning! Mileli Oligo, kagawad sa Mambulak Silay, Timay, kag Monet Lobaton, gamonitor gid sa Johnny Tango. Thank you! Alex Montesa, good morning. Ma'am Star Mayo, have a blissful Saturday, Sunday sa inyo. Doc Matt, Elvira Hilogo, good morning, okay. Good morning, Red, okay. Action Red, tamyaw lang ko batch 74, BCHS, kag si Ma'am Jocelyn Salanga. Thank you, God, and God bless. Okay, Ma'am Jo, good morning. Pamati man siguro sa aton sa mga aga. Thank you. Action Red, ask lang ko, are you related to the owner of Salgado Kitchen sa Maidonia Juliana Street sa Barangay 33? Wala ko pa na meet ang tagiya, but I guess kay Salgado, no? So, ba siguro sa mga kalululuhan na muna, no? So anyway, Jinky Dialagdon, have a blessed Sunday morning, Action Kagawad Red, ang Mr. B-Boy Villasor Star Mayo, and Doc Matt. Okay, magabalik kita, dala ka mo makakaksyon. Sa liwat mga ka-aksyon, nagabalik kita sa atong programa Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. O gani sa mga tao na nagkatulog sa ihapon may ana sa paghahimuon nga importante. Aga pa sang banawa, bugtaw na kamo dira, dakpan nyo ng balde, habon kabo, kag baligo. Dapat din mga ka-aksyon, everyday let us prove that Filipino time is always on time. Bugtaw na kamo dira kag syempre good morning man sa aton mga ka-aksyon nga nagasugod na sa paghigop sang mainit nga kape. Anyway, this time mga ka-aksyon para ihatag sa aton diri ang update syudad sang Bacolod and of course probinsya sang Negros Occidental. Makaupo na sa mga aga Aksyon Marlon Genovea. Good morning, Action Marlon. Action Red, good morning. Ang patrol subong nagalibot rin sa may area sang Lacson ho.
Pulo Pasiding kami diri sa may area sang Provincial Capital Agudan Park. Sa morning oras Akson Red, damo-damo man na nagasululot kanila diri sa may kuno sa may lagon. Gajaging. Naga-jogging, iba naga-walking, iba naga-wanto-wanto, ini katawag wanto-wanto, blamig so dagon-dagon. Wow. Dagon-dagon lang, no? Matamat ka na mo kay namin sa mga Sumpa Akson Red. Wala sa indikasyon nga magatupa ang ulan. So, kanami, kay dugay-dugay siguro alas 6. Lauman nato ng pagpakita naman ni Haring Adlaw. Wow. So, kanami sa buong tempo din, no? Last Sunday, gilisobong, no? Sang bulan, sang September, namin kung damo ro di mo wallet mo. Kagabulsa bla. Pati nilagaw Akson Red, no? Kanto bala sa mga maayong destinasyon, gali ka mantilipitado gyapon na. Pag namin sang ang isa ni ka lagan-lagan ni ganiyaw, hindi ni jogging yayaw. Kaya palapit ni sa patrolo, mapatamyo siguro ay. Wow. Pag lagay ni Action Maron, wala man sa may nag-undag. Well, man, galing kayo na naka-all black na sa'yo. Abi ko may nag-undag nga buyo. Naka-all black sa, no? Black na niya sa rin nga kuhan nga attire, no? Niya sa rin nga sapatos black pa ho. Wow. Well lang sa, no? Siguro listener ni Akson Red siyang agad siguro. Ate mo siguro. Palapit ni sana magulang sa kuno sa patrolo, no? Sige. Ang balita Akson Red, subo-subo pa ni kay kagabi, may mga alas 10:25 dito sa may area Akson Red sang Hacienda Santa Maria, Barangay Rizal, sa may sunod sang Silaini. Wala gyapon ni makilala ang isa ka lalaki Akson Red nga na-aksidente, nagasakay ini sa motorsiklo, aksidente nga nakabunggo sa Baunano man. Nagapahimonong ang truck Akson Red, ang truck nagapahimonong skillet kay man flat ang guma siri. Ang nagasakay sa motorsiklo nagbunggo ni siya, no? Sa pahimonong truck kabang tanang patay giniho. Ining isa ka lalaki nga way pa makilala bagod nga way Akson Red sang identification card bla. No nga nakita sang ginrespondihan ato sa mga kapulisan. Wala man sa mina-recover dire sa iya Action Marlon nga driver's license. Way man way gisang ID nga nakuha sa iya amo ni ngati gindala-dala nga Akson Red ang iya sa ding lawas sa malapit nga no nga funeral parlor, no? At siguro basi kon di pa ni madugayan na, no? Sa mga may pamilya bla nga way makapulis ila sa ding mata nga mayara sa motorsiklo pag-iamot agod ka matara sa area sang silay PNP kamanti. Gabi-gabi naman Akson Red mo mga alas 10:25 na tabo ni kagabi dara sa area sang silay. Dito na spot iring biktima nga nagamaniho sang XRM 125 may helmet pa sa Akson Red galing kay mati siguro sang bago sang rente nga mo ni, no? Bisa na ka helmet ka babla Mabuka nang imo mga tulan daya. correct galing kay kung gisa may helmet pa Akson Red nga daw hindi bala ano ning ano kaya na ning Quality. yes ang kalidad sa helmet lang gisa pero helmet nga hindi mabuka ko mo. Ning orig. Nang urigid. Gali kay amo na bala minanaw ka orig kon grabe ang impact sa nga bunggo Akson Red. Apektado magyapon ang imo sa ring ulo. Tiara ang ginkustodiya Akson Red sang pulis ang driver sa saring truck ni kay man flat mo ang driver ara man helper yara man siguro wala man sila guro sa salaon kay mating ila sa dinga truck alas kilid mo na abriya na flat pala Akson Red sora sa bahin sang silayda sa pamilya nga nagamotor blang wala magkatauli pwede ka mo magkaragiangot ra sa bahin sang silay PNP. Dari sa rin sa may Ayala bla naglabay kami dari
kung Domingo siguro wise ang satellite registration, no? Domingo. Pero kagapon may ara, di ba? Daw naging viral to ganing kadamuon sa mga tao naglaladto to. Subong sigurado nga why kay pawahay katama diyon labay kami. Mm. Area sang Ayala Axon Red do katamo kini balaga taas kilay mo. Bak. Registration bla. Oo. Ang iba nagsurat ka mga probinsya mo manimo ay araman sang linyahanay pero hindi pareho sa surat sa Bacolod. Ang surat sa Bacolod Axon Red ya labalapa iyak na budamo gid ya son ka pululaw ya mo no. Oo. May ang iba nagsurat ka dala pa ya nang napusak bla. Napusak ay mo muna ko ano unod na. Oh. Pana ning kanon kag tinapa. Bao. Kanon kag tinapa iba Axon Red ya may kaldero pa. Pero wala man to lagi na ginpamangkot Action Marlon kun ang nagparehistro to taga Bacolod gid ayhan. Iba Axon Red ya hambal gid nga. Iba nga na kabalo ya o dalin ya mo de. O mano kamo? Apa kumuli kami? Mano kami kumuli? Mapalista ko no. Mo grabe. Sila pa balo maparehistro glisla. Bao. Ang ila sa nila yung mapalista lang sa ngalan. Ote, but kung ano, paano ma-resolve rin isang kumalik Axon Red. Pero subong, naglabay kami rin sa area sa Ayala. Ang Ayala subong, tao-hay nga tao-hay gid, no? Huwag gid sang tao din kita ramon timigo tadi nga gwardya no? Naga-rovie Axon Red. Siguro buwas naman ya. Lunes na rin, mabalik di ang Karabunggal ang linyahanay ano kay do abot lang kon isakto Axon Red nga na aprobahan no ang extension Ang mo pa na gina-double check naton eh. oo pero bate ko do naprobahan ang extension sang sang Pagparehistro. paparehistro no ay check ka lang no ay ako nang info ako Axon Red mo o gin-aprobahan kamo tamo nagligad gin muno kun ang siling ko may ara sa nagduso nga mamalidha naton. Siling kong kumilik siguro do hindi man ang mamalibad kay manti may rason ang sured mo. Mansang nga pandemic bala damo sa gihapon sang luyag ng parehistro nuway hindi man maka-upang bala sa activities ang Comelec kaya masiguro sang rason ng Comelec nga balibaran no inang ayo nga 1 month extension voter registration. Nagbalik naman ng listener po diho. Direct election Marlon sa ginahambal mo to ha. Actually gin-check ta diriyo. Courtesy of Rappler ni siya eh. Ang Comelec considers 1 week voter registration extension after COC filing. So posible nga siguro pero gina-check ta gid ang kompleto nga detalye diri. Pero gina-considerar sa Comelec nga after kuno filing sa mga kandidato which is October 1 to 8 Muning filing sang ilang certificate of candidacy posible nga may ara sa extension pero hulton tagid-anay ang kompleto nga detalye Action Marlon. Okay. So butsaligon 1 week lang pero gina-consider pa lang. Way pa kwan way pa sang decision kita no gina-consider pa lang Axon Red no. Okay tani ni kun approve the 1 week vote registration after the filing of COC. Pero sa ako ng Axon Red laban-laban madayon na siya no. Madayon na siya. Pero depende na Axon Red kasi kun para sang filing bla may mga file na mabala nga mga nuisance bla. Ate mo gida. Ay do ang gin-file to ang ila to nga order Axon Red nga daw dumulian ang nuisance daw ano papati mo. Gani, basta doon na hidlaw. Sunan nga bla kung paano ikilalahon ang naga-file nuisance or hindi, no? Sa lang to Axon Red sa sa plano, no? Filing na dason nga sa Banao.
Pero galing kiti, damo kuno ang naghambal man Aksyon Marlon, nahidlaw sila kuno sa mga kandidato nga nagasakay sa Carabao, di ba? Oo, mga tradisyonal bala nga mga politicians, ano, nga mga kandidato, Carabao ya, tapos ibutang dabi nga Juan de la Cruz for mayor nan. May padala po na sakay sa bisikleta ya sa uli, may mineral water pa. Opo, ang ginfaila niya, Action Red, Presidente. Oo, miyara na. Malita pa siya before mag-start ang filing. Kasi kung na-insurance ang Comelec, kay luway pa ka sa taga-Comelec mo. Para sa ilang Action Red daw, kakonabla daw ka dugan na bala sila sa trabaho, bala nila nga way mga capacity, pagkampanya sa pagkandidato, galing ka batiyang mga bala, way sa kasuguan, nga dumilian mo na Action Red, no? Able to read and write lang. Unang ilan siya nga qualification kid, daw nagapanagsagi sa ginatawag na nuisance candidate. Anyway, daw sa naaw na ang adlaw subong, daw kadamo sa nagkuandiwa sa may area sang Lacson ho. Nagapulo pa nga pwede sa 24-hour bla fast food chain, no? Ang mga naga-jogging tapos na pamalhas nagapulo pa nga pe. Wow. Sa patrol with Action na Nixon Pahom Action na Marlon Hiruwaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea, sa pinakaulihid rin nga update sa Bacolod. And of course, ang probinsya sa Negros Occidental. So may ara na naman mga kaaksyon ang naaksidente sa single nga motor nagbunggo ini sa tracking nga may karga nga mga tubo. So mo na mga kaaksyon, kung kita may nagadrive dira sa aton nga motor, maginahinay lang kita anay ha. Labi na gid kon ang imo dira masudlan nga dala na madulom. Di ba? Biskan pagani nga sanag-sanag, di ba kung kaisa, inabalang kapoy ka alin sa imong mga obra, pagkatapos wala ka pa nakapanyapon, gutom ka na, daw nag-blur dirang padulukan mo eh. So, makalampot ka gidira sa imong kabalay, basta hinay-hinay ka lang. Kung kaisa ba lang nagbubo ang ulan, grabe ka padalagan dira sa motor na, para lagi hindi mabasa sa ulan. Tandaan niyo mga kaksyon kung kamudra basa sa ulan, pag abot nyo dira sa balay nyo, makailis ka mo isang bayo. Pero the moment ganay ka mo yung aksidente dira, kaya nabasa ka mo sang ulan, nagdali-dali ka mo dira, pag nabali ang tiil nyo, hindi na kamudra makakita sang parehas nga tiil nga na. Mo ginatandaan yung mga kaksyon maginay-hinay kita kaya wala kita kabalo sa posible nga matabo dira sa dalan nga aton ginaagyan. Anyway, mga kaaksyon, ginatamyaw naton sa belated happy birthday ang amon dire nga production director, Sir Rex Cantong. Buka gabi naglagaw kami to, ano? Basta somewhere sa ibabaw sa may 14, ano? So, anyan, belated happy birthday sa amon production director, Sir Rex Cantong. Kasadya kagabi, ano? Ay, siyempre, ginatamyo man natin sa isa kabayong aga, ha? Si Action Felix Campaniel. Subong aga, bugtaw na niya. Gamba sa daan sa ako niya nga. Alas 4 pa lang sa aga. Bis ka nakainom ko kagabi, bugtaw ko yaga pa. Problema ka, nabilin ko naman ng radyo, Action Felix Campaniel. Just me. Saan mo talaga edad? Huwag ka malipatol na. Isa din sa mga sinyalis nga nagahubin. So anyway, sa kabayong aga sa liwat, sa kay Action Felix Campaniel at the same time, good morning man sa kay paring or Sir Ruben Tampos ang LTO nga nagapamatiban subong nga aga sa programa naton. Mapisan kag mabinoligon nga hepe sang LTO, Sir Ruben Tampos.
Balikan to ng mga kaksyon ng mga nagkomento na rin sa aton nga FB Live. Good morning sa liwan sa kay Jinky Dialagdon. Blessed Sunday morning action na kagawa Dred Salgado kag Mr. Biboy Villasor, Star Bayo and Doc Matt Bayo, Noel Amar Alex Montes, Beleli Oligo and all family sa pamilya ko sa Pandano na DSB. Salamat watching here in Arizona, USA. Thank you so much. Minili Oligo, salamat gid Inday Ma'am Jinky sa greetings mo sa amon. Okay, Alex Montesa. Una sa balita, una sa aksyon, Ilongga in action sa Bacolod Action Radio. Madamo ka salamat Alex Montesa. Lester Ray Benitez, good morning Action Red. Keep safe everyone watching from New Zealand. Thank you. Marilo Camento, good morning Action Radio Bacolod City. Okay, ako nanay. Okay. So, anyway, John Serna, mayong aga Action Red, kag sa tanan dira ka nagapamati sa Action Radio, ha? Kag syempre, good morning sa family Hava from Marilo Camento. Alex Montesa, advance 7th wedding anniversary to the Minnesota sweet couple, Star Bayo, Doc Matt Bayo. Congrats and more power. Wow, grabe, ha? 7th wedding anniversary. So, advance in advance, Mr. and Mrs. Mayo. Okay? Lapit lang diri ang US, no? Para makakanto, tabalakag makapangayo isang spaghetti, no? Spaghetti pataas, pababa. Kaya normally, basta may celebration ko, no, dapat ay spaghetti, laba, no? Kay para long life, kag long relationship. Pag kung magkaon ka kuno siya nga pasta, hindi ba lang spaghetti, mga kaksyon. Halimbawa, birthday mo, dapat suyupon mo siya nga bilog. Hindi mo siya dapat pag-utdon. Kaya kung utdon mo kuno suno sa mga katigulangan, mautod bang kuno ang blessings nan. Depende sa tao, ha. Pero mo na, wala man sa may madula sa aton kung pagkasundo nato na ginaambal sa mga katigulangan. George Maraningon, good morning. ARB, God bless. Panimbahon, Action Red, ara, nagapreparar na mga pabukal ininit or para mag-init sang tubig. Kent, Bulaca, Juaniza, good morning. Action Johnny Tango, and of course, kay Russell Gomez, Nenel Quinones Condes, good morning. Hermosa sa Bataan, mayong aga dira. Elsa Salazar, good morning, Action Johnny. Git ko lang Alvarana or Ging Alvarana kag maayong mayong Alvaran dira sa Alihis. Ate Yakim Eriman, good morning Sir Red, Johnny Tango, good morning man sa imo, ha. Jerry Toledo, Martin Aliling, isa man sa mga followers nato diri sa atong Facebook Live. Thank you so much. Star Mayo, thank you again, Sir Alex. You're the best. Wow. So again, advance wedding anniversary. Ma'am Star Mayo, Elsa Salazar, Johnny Tango, rise again. Rise again. Good morning sa mga taga-barangay Alihis. Okay. Kaya of course, please join to my group Ilongga of Minnesota. Teresita Oreta Kahurao, good morning. Madamo kasalamat. Anyway, mga kaksyon, magbilin dira sa reactions, and of course, do not forget to share ang aton nga programa. Okay. Sa mga kaksyon, balikan ta na ang aton nga ginistoryahan kagaina. Ini siya ang The Great Plague in London. Sa tuig 1665, mga kaksyon, hasta 1666, na epidemya ang gamay pa lamang nga iskala nga panahon kumpara sa unang Black Death pandemic na naglabot sa 7 ka tuig sadtong 1346 hasta 1353 nga kinamatay sa 75 hasta 200 milyones ka mga tao, na pandemya sa history sang tao na madasig nga naglapta sa bilog nga kalibutan, kaya napauntat sini ang posible nga pagluntad sa mga digmaan. Amo ning masakit mga kaksyon, madamo sa nga ginatawag naton nga sakupay bala sa mga duta. Isa sa mga rason kun nga nagasinakupay sang duta is ang ginatawag naton nga pagkaon. Kag syempre, kung malapad dira ang imo dira na sakupan, dira nagapakita nga ikaw ya isa ka powerful nga country nan.
So amo na mga kaaksyon, kung gamay diri mo nga duta, ti hapos ka dira nga sa kupon. Labi na gid bi na balang damo dira mga pagkaon mo nana. Inang ikaw ang nagtanim, iba ang umani, saklap. So amo na isa sa mga rason kung nga ginapabakod Manila ang ilang militar para sila hindi man pagsakupon kag pangkuhaon dira ang ilang mga pagkaon. And of course mga kaaksyon, ang palangga mo nga babae kuhaon dira bihagon because kamo na perdi dira sa digmaan, sakit. So ang isa sa mga malala mga kaaksyon nga epidemic or pandemic sa bilog nga kalibutan daw di na kita guro makalabot sa ginatawag naton nga Spanish flu. Pero sang una pa actually before Christ prehistoric epidemic ina ginatawag naton nga circa. So about 5,000 years ago mga kaaksyon, isa ka epidemic ang nag-wipe out sa prehistorical village sang China. Ang mga lawas sang mga napatay ang nagbinaho lagi diya sa ilang mga panimalay mga kaaksyon. Nga sa ulihi ini sila ang pinangkuha kag pinangsunog ag dito ya butang bala sa buho dira sa lugar sa China. Pero sunod sa iban nga mga historians, isa sa ginbatsyag nila before amuya ang pag-ubo nan. So amo na mga kaaksyon kun nga ang dasig ini naglapta nan. So amo na galing kiti mga tao sang una wala bala sa ginatawag naton nga proseso nga paghugas dira sa ilang mga kamot nan. So amo nang isa sa mga rason kwa mo tong patay, gin-transport mo dira sa buho, kailubong nyo, tanan dira, wala na gani, miski mga kabataan to, gapanimaho na lang sa balay nila eh. Gindalatan nila, kag ginubong nila, pero ang mga tao to nga nag-transport sang bangkay, wala man lang ng hugas. So dasig nga naglapta, ining masakit mga kaaksyon. Again so ang masakit ginapatihan before, ini sa mga hiwit-hiwit. Hindi kitungod sa mga mikrobyo nga nakuha dira sa isa ka tawo, sa isa man ka tawo, kundi ginapatihan sa una kun nga nagmasakit ang tawo mga kaaksyon tungod sa mga kulam-kulam, ginihiwitan. So mga kaaksyon, ang The Great Plague of London, ini siya 1665 hasta 1666. So masilig naton nga daw isa ka tuig lang, di ba? Actually mga kaaksyon, ikaduha na lang na siya nga pagbalik sa bubunik eh. And they were expecting nga hindi na ini magbalik sa kalibutan o sa kasaysayan sa mga tao po nagbalik pa mga kaaksyon. Again, ini siya mahalin sa kagat bala sang pulgas or bitik dira sang isa ka ilaga, pero ginahambal nila itom kuno nga ilaga eh nga nagkagat dira sa isa ka tawo kag naglapta dira sa iya nga dugo nan. So siniman nga tuig mga kaaksyon, so ang Great Plague of London 1665 hasta 1666. Remember that London mga kaaksyon ang sentro nga market sang Inglaterra. Diri ya kadtong iban nga mga pungsod for trading. Madalabi makadto tubi ang mga taga China diri sa London para sa trading. Grabe gid ka business minded ang mga Chinese ang una mga kaaksyon until now, di ba? Pero ginapatihan sa mga tao kay manti ini siya ang bubonic plague mga kaaksyon. Naghalin ini siya sa sentro sang Asia which is China. Kag naupod ini siya mga kaaksyon sa mga textile bala. So halin dito nagtransport ini suno man sa aton nga pag-research nga diri ini siya naghalin sa sentro sang Asia kag nagkanto ini sa Europa. Trading mo. So kay dira ang sentro sa market sa London, dira nagkaladto ang mga Chinese to nga mga businessmen, di ba? Ang mga barter muna mga textile. Kag ginapatihan nila nga ang isa dira sa mga merchant nga may dala sa mga textile ang nakahatag dira sa bitik nga nakakagat sa isa ka tawo hasta nga naglapta nan. So sinaman nga tuig mga kaaksyon 16 or September 2, 1666 mga kaaksyon hasta September 6, 1666 apat ka adlaw mga kaaksyon natabo ang ginatawag naton nga
Great Fire of London. Ang London, mga kaaksyon, na gintawag tang sentro nga merkado sang Inglaterra, ang gintupok sang kalayo, sunog, mga kaaksyon. Ini man na ginatawag nila nga Year of the Devil. Kaya do impyerno, mga kaaksyon, ang ilang lugar mo. Kag remember, siguro basiya, sunod man sa mga chismis, kaya ara sa ginatawag naton nga the Great Plague of London. May ara siyang masakit, so ang mga tao dira dapat sunugon kay para hindi na kuno maglaptaya ang masakit. Ini mga chismis mula sa una, mga kaaksyon. Pero sa kalapad-lapad nga sunog, mga kaaksyon, nga naglabot 4 ka adlaw, ang ginhalinan sang sunog, amo ang bakery. Imagine ba lang? Ang bakery nga ini, mga kaaksyon, ang gintawag nga Foreigners Bakery, nga ginapanag-iyahan ni Thomas Fariner. Dra sa may London, mga kaaksyon, pag galing tsura sa London before, hindi pa amo subong, di ba? Katinita mo, damo na sa mga buildings. So if you can see, dra makita nyo dra sa ato nga Facebook Live, actually painting naman lang sa mga kaaksyon, pero amo hindi siya natabo sa tuanay. 1666, September 22 hasta September 6 dito sa London. So amo na, grabe. Pero galing kita pagpati sa mga tao sang una, 3 ang rason kung nga naglapta, di ba? Kati nasunog ang isa kabalain, hawkam nga nagdasig gina nga naglapta. Ang una ginpatihan sa mga tao sang una, kati bakery, di ba? Pagluto sa tinapay, may naglupok dira, nga daw buta pa daw uling, di ba? Magdabo ka na, gagsik dira, maglupok-lupok ang uling, no? Nagtupa iya sa isa ka kuring, nakibot sa nasunog ang ikog siyang kuring, nagdalaga na siya. Hasta ka naglapta ang kalayot, nagwa dirang kuring sa balay, tinasunog siya. Nanago sa mga lain-lain nga balay, hasta ka naglapta ang kalayo, mga kaaksyon. Ikaduwa man nga pagpati, na init ining si Thomas Fariner, kaya ginsunog niya ang mga tupad balay niya. Puro siya, mga kaaksyon, ang ginaresto, di ba? Para sa investigasyon. Hag siyempre, may isa man kapag pati, kung nga ang nanginbadasig ang paglapta sa kalayo, sa isa ka balay, alin to sa bakery, nasunog to siya, tungod sa makusog nga hangin, amo na kung nga adasig nga naglapta ang kalayo. So imagine bala kung ano kalapad, ini naghalin lang, mga kaaksyon, tungod sa bakery. Paano bala, mga kaaksyon, napunggan ini nga sunog? Ini sa tiyempo ni King Charles II, gin-order niya o ginsugo niya si Duke of York, diribing nga parte nasunog. Sa piyak niya, wala pa. So ang mga wala pa nasunog, kag wala pa malabuti sa kalayo, ginpalupukan nila siyang bomba, kay para hindi na ini matupok sa kalayo. Kasi siyang una, mga kaaksyon, wala pa sang firewall. Ulihin na lang sa mga subdivision, di ba? Tungod sa mga sunog, na-create ang firewall. Sa una, wala pa eh. Sa mo na, mga kaaksyon, at 13,000 ka mga balay, 90 ka mga simbahan, kag mga 44 ka mga kompanya dira nga mga buildings o mga structures ang nagintupok dira sa kalayo, ha? So amo na ang natabo sa Great Fire of London. Mga kaaksyon, madamo kasalamat, nagyari na ang aton mga jokes sa Subo nga adlaw. Isa kaadlaw, nagpahakot si Lolo LeBron James ang iya mga gamit kay masaylo na ini isang balay sa Barangay Estefania. Wow! Kay kuno, ha, isa ini sa manami nga barangay sa Bacolod. Of course. Kay si Johnny ang ginahire niya nga mga hakot sa tanan nila nga mga gamit. Sigurado ka, Johnny, nga wala siyang nabuka nga magagamit kung doon siya pagsaylo. Wala gisang nabuka, Lolo LeBron, Antes namon ikarga ang mga gamit mo sa salakyan,
Ginbutangan ko gid sang phone para biskan ano matabo ya. Safe gid kag hindi mabuka ang imo mga gamit. Ano? Kibutangan mo siyang pom? Kibasi pabayran mo na sa akon. Mahala na ang gaya ang pom yan dyan No problem, Lolo LeBron James. Importante nga safe ang tanan dira ang mga gamit mo. Pero ha, imbis mabuka ang mga gamit mo, Lolo LeBron James, may arap iya sang nabuo mo. Ano? Paano tamo kay wala man siyang nabuka? Tapos masilig ka imo gabay ara po yan siyang nabuo yan dyan Kabalo kaya, Lolo LeBron James, may nabuo nga banatsyagon sa amon sang apo mo nga si Inday. Yes, Lolo. Kami na subong ni Johnny Tango. Palangga ko gid siya. Diyos ko. Isa lang kauna sa gakutanay. Tapos kamunan na yun. Dakila naman! Isa pagid kaadlaw mga kaaksyon nagbalik si Johnny Tango sa parmasya yagin bakla niya sang bulong. Nagreklamo ini kay hindi kuno epektibo. Miss, ibalik ko ning bulong agin bakal ko. Wala na dulang sakit sa lawas ko yaho. Pero sir, asan saan mo naging bakal? Dala mo nila ang resibo para ma-islant na kag ma-refund. Arat na sa puyo, miso, si kada bala. Wala gid madula ang sakit niya sa kakon nga lawas. Tapos, naglain pa yan san kuya mismo. Ari sir, nakita ko naging bakal mo kagapon. Pero sir, diin mo ba laging baniyos naging bakal mo? Ano? Amo na gali? Ibanyos gali, miss? Oo sir, aging bakal mo nga bulong, balanyos man Nga sir, how ginano mo how? Idik man klaro mismo. Abi ko, ilimno na siya. Muna gininom ko dira, balanyos gali. Okay. Sala ka, sir. Sala. Dakila naman! Thank you so much sa inyo mga jokes, mga ka-aksyon. Wala kita sa oras, sa liwat, sa ngalan sa amon nga station manager, Mama Nona, di maala magbano, and of course, sa amon production director, Sir Rex Cantong. Madamo ka salamat sa inyong pagbantay sa Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.